Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Magadulong sa inyo sang mga nagapangunang nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na balita Evening Edition. Karong adlaw Martes sa Nobyembre 23, tuig 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defense. Tag Action Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. DILG Bacolod nagapangabay sa Negros Occidental kag Bacolod City nga istoryahan ang travel protocol. 100,000 ka mga individual target sa 3-day national vaccination drive sa Negros Occidental. Sa balita national, mga senior citizen ginapandaman na angot sa love scam kag budol-budol sa panahon sang pandemic. No work, no pay. Posible ipatuman umpisa Disyembre 1 batok sa mga wala pa nagpabakuna kontra COVID-19. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Nagpanugyan ang DILG Bacolod sa LGU sang Negros Occidental kag Bacolod City nga istoryahan ang travel protocol ilabi na sa pag-usaw sang S-Pass sa mga traveler. Ini kasunod sang lainay nga protocol sang probinsya nga naga-require sang S-Pass sa mga traveler samtang Bacolod naman ang wala na sang sining requirement para sa mga fully vaccinated individual. Suno kay DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag, may mga LGU sa Pilipinas ang wala naman nag-usaw sang S-Pass kaangay sang Cebu. Ginalantan ni Madayag nga kung hindi parehas ang travel protocol, ini ang magahatag sang hassle sa mga traveler. Nagpanugyan ang opisyal sa duwa ka mga LGUs nga istoryahan para ma-reconcile ang pulisa. Ginehemplo ni Madayag ang parehas nga protocol sang Bacolod kag Iloilo City. Paninugan ni Governor Bong Lacson nga magapabilin ang Safe, Swift, and Smart Passage o kung S-Pass Travel Management System bilang requirement sa mga travelers nga nagasulod sa Negros Occidental paagi sa Silay International Airport. Suno sa gobernador, paborman ang mga airline company sa sining pagsulundan pangod hindi na ini mabudlayan sa pagberipika sa mga ginapresentar nga RT-PCR result kag vaccination cards o certificates. Ginpasiguro sa gobernador nga ang pagdula sang S-Pass travel requirements ng syudad sa Bacolod hindi makaapekto sa nagapadayon nga kampanya sa gobyerno provincial kontra COVID-19. Nobyembre 24, sa nag-issue sa EO number 53 si Bacolod City Mayor Evilio Nardia nga nagatugot sa mga pasahero nga makasulod sa Bacolod nga hindi na kinahanglan sang S-Pass. Apang, gitpahayag naman ni Provincial Interagency Task Force Action Officer Attorney Fernando Diaz II nga ini ang illegal
kag pagsupak sa Resolution 101 sang IATF. So be it. It will not affect the wishes of the province that we will still require an SPAS. Do you realize that even the airlines appreciate an SPAS? Why? Because they don't have to validate or authenticate the vac certificate that is presented to them or the RT-PCR result that is presented to them. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa pension meal, kamang individual ang target nga mabakunan sa Negros Occidental sa 3 kadlaw nga National Vaccination Days sa Nobyembre 29 tubtob Desyembre 1 tuig 2021. Apang gingtaro ni Governor Bong Lacson nga hindi na kinahanglan pa nga magulat sang probinsya sang National Vaccination Days bangod sa karon nagapadawin man ang pagpabakuna sa 31 ka mga banwa kag syudad. Sa sining vaccination rollout ginatagan ang kada local government unit sang target nga 1,000 ka vaccine sa kada adlaw. Una dirigin na pahayag sa Malacañang nga ang non-working holiday sumugod Nobyembre 29 tubtob Desyembre 1 ang gintalana bilang National COVID-19 Vaccination Days kag mag-mobilize sa inoculation drive sang gobyerno. Sa ibang na balita, lokal, inspirasyon sa kada pamilya. Ini ang paglaragway ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa nagtaliwan nga si Francisca o kun Lola Iska Susano. So kay Lacson, naghugpong ang pamilya ni Susano bago nagkuha sang atensyon sa publiko ang kabuhi sini. Si Susano ang nagdaliwan sa edad nga 124 sa barangay Uringao, Syudad sang Kabankalan. Siya mo ang ginakonsiderar bilang pinakatigulang at tinugas sa kalibutan kag subong gina-validate na sa Guinness World Records. Nagligad nga Setyembre, nag-file sang House Resolution number 2007 si Senator Citizen Party List Representative Rodolfo Ordanes agud hatagan sang 1 million pesos si Susano nga ginakilala bilang super centenarian kag naghimo sang monumental achievement. Sa iban nga balita lokal, nagapangabay ang Land Tax Division sa Bacolod City Treasurer's Office sa mga taxpayers nga magbayad sang temprano sa nasining real property tax para makakuha sang 20% discount para sa advance payment. Ginanunsyo ni Acting City Treasurer Arlene Memoria nga limitahan sa opisinang kliyente nga serbisyon na umpisa Desyembre 1 bilang pagsunod man sa minimum health protocols ng LGU kag National IATF. Magabaton ang CTO sang advance RPT payments umpisa Desyembre 1 tubtob 31 sa 3rd floor sa Ayala Mall sa Capital Central. Umpisa alas 10 sing aga tubtob alas 5 sang hapon na magluwas na lamang kun adlaw sang Domingo. Bukas man ang CTO sa Desyembre 4, 11 kag 18 kun Sabado nga adlaw hag sa Desyembre 8 kag 30 kun non-working holidays. Nagpanugyan si Memoria sa mga taxpayers nga magdala sang ila to official receipt o tax declaration para insakto nga ma-identify ang ila nga propiedad. Sa katapusan nga balita, lokal na kayuna ang nag-malfunction nga traffic light sa area sang Dalan Burgos Lacson sa syudad sang Bacolod. Ini matapos nga puro green ang nagwa sa traffic light sang Martes ang aga nga nagtugaman sang confusion sa mga motorista. Sunod kay Police Major Wal Colanag ang pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office sa Conbitaw, ilalamang ginreset ang traffic lights matapos nga nagpilit ang control. Ginklaraw ni Colanag nga wala sang wiring nga gintandog sa traffic lights kundi ginreset lamang. Kagdugang pa, apektado ang mga traffic lights sa syudad sa tion sang pag-ulan-ulan kay brownout pero nagpasiguro nga may traffic enforcers nga gilayon nga gina-deploy para magdumala sa lakat sang trapiko. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 23 sa Action Radio Philippines Standard Time DTX sa 500 capsule mga ka-aksyon. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga panglupidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga
panghangkat kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home. Una sa aksyon! D3 Biofood Supplement mga ka-action. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa Kagkaroon sa detalye na sa mga balita national. Nagapahanumdum ang National Bureau of Investigation o NBI sa mga senior citizen nga mag-andam sa posible love scam kag budol-budol nga karon modata sa tunga sang pandemic. Suno kay NBI Cybercrime Chief Victor Lorenzo, nagsaka na sang 100% ang mga cybercrime cases nga gin-report sa ilang departamento kasunod nga ang tawo ang mas malawig ang tion sa online. Suno sa NBI, ang mga biktima sang love scam ang nagaantos sang kaperdehan humulin sa 1 million to 17 million na pesos. Ginpag ni Lorenzo, ang mga suspect ang masami mga dumuluong kagkalabanan nga mga target nila ang mga retired nga senior citizen. Nagpanugyan si Lorenzo nga maghimo sang tikang para mag-validate bangod wala man nila ginahambal nga mga tawo nga luyag magpakig-abyan online ang mga scammers. Posible nga mapatuman ang no work no pay rule umpisa Disyembre 1 sa mga wala pa nabakunahan batok sa COVID-19 nga empleyado nga kinahanglan magkato on-site kung sila ang magpamalibad sa mandatory COVID-19 testing. Sa madumduman, sa idalam sang IATF Resolution number 148 kag 149 dapat sa Nobyembre 12 kag 18 umpisa Disyembre, obligahon na ang tanan ng mga establishmento kag employer nga pabakunahan ang mga empleyado nga sa on-site nagatrabaho. Pag abot sa masunod nga bulan, ang tanan naman nga wala na bakunahan kontra COVID-19 ang kinahanglan nga magpaidalom sa RT-PCR testing sa ila kaugalingon nga gasto isa ka beses sa kada duha ka semana ang utugutan nga makasulod sa trabaho. Nakalambot ang barko sa Pilipinas nga may dala sang supply para sa mga Pinoy nga gin-deploy sa Union Shoal sa West Philippine Sea. Ini matapos ang isa ka semana sang ginbalabagan kag ginbombahan sang tubig sang Chinese Coast Guard ang Philippine supply vessel padulong sa Union Shoal nga nalaki pa sa exclusive economic zone sang pungsod. Sulo kay acting presidential spokesman Carlo Nograles kay ina sang udto Martes sang nag-abot ang resupply boat sa lugar. Wala naman sang anuman nga insidente nga gin-report
subong nga adlaw. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:34, ginpromisa ni Aksyon Demokratiko Standard Bearer kag Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso nga i-replicate ang housing projects nga ginhimo sa Manila sa nabiling nga party sa Pilipinas kung mapilian siya bilang presidente sa 2022 nga eleksyon. Sa pagpamulong ni Dumagoso sa mga residente kag barangay officials sa Material and Recovery Facility sa Payatas, Quezon City, ginpromesa man sini nga amligan ang palabuton sa mga kabataan nga yara sa informal settlers o kung informal settler communities paagi man sa paghatag sa dekalidad nga edukasyon. Samtang ilang mga ginikanan nagapangita sa trabaho para may makuha ang o kung makakuha sa desente nga pangabuhian. Sa nahibaluan, madinalagon nga napatuman ni Dumagoso ang mass housing projects sa mga pigado nga residente sang syudad. Nagbigay nga bulan sang Hulyo, naghatag ang Manila government sang 229 townhouse style units sa mga residente sa Baseco sa Tondo. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 35 inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karong adlaw Martes sa Nobyembre 23 tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Action Dale Salazar, mga ka-aksyon sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Karyo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo